Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Pareho man sa mga adults or mga may edad na, ang mga kabataan, kinahanglan man naton nga bakunahan against COVID-19. Kaya ang epekto pareho man sa adult kag sa bata. So kinahanglan naton bakunahan ang mga bata para gaan man sila enough nga protection against this virus. But of course, we have to wait kung madamo na nga mga tigulang na bakunahan bago naton bakunahan ang mga bata. Kay nahibaluan man naton nga sa subong nga sitwasyon, limitado pa ang supply sang aton nga mga bakuna against COVID-19.